Sa number 10, nagdangat na sa 23.6 million pesos ang final sales sa Panaad sa Negros Festival. Top grosser ang mga LGU pavilions nga may 16 million pesos sales. Nagasunod naman ang mga kiosks nga may 5 million sales kag trade fair. Tuman nga nagapasalamat ang gobernador sa tanan nga komitiba nga nagbuylog para mangin madinalag-on ang liwat nga pagbalik sang Panaad sa Negros Festival. Sa Pasalamat Festival sa La Carlota City kung sa diin dinapit nga bisita si Vice President Sara Duterte suno kay Lacson, wala man nakatambong sa sini nga Panaad ang Vice Presidente, ginsiling sini nga magatambong na siya sa madason nga tuig. Samtang may mga feedback man nga tuman kamahal sa mga kalan-an sa Panaad sa Negros Festival. Sunod sa gobernador, hindi naman ini bag-o pa bangod kada Panaad may kasubo nga mga feedback. May pagsaka sa inflation rate, rason nga may pagmahal. Ikaduha, nasarangan man sa mga bumalakal, amugani nga may saka sa sales sunod sa gobernador. May pagbuot man sa bahin sa mga customer ang paggasto. Sa pihak kabahin, ang sadto anay plano nga buksan ang Panaad sa weekends ang dapat anay nga talakayon sa mga mayors ng kada banwa kag syudad, ilabi na nga maggasto man ang ini nga hilikoton suno kay Lacson. I think ang Mahal subong is not only in Panaad but nagsaka man gid ang presyo. But if you think about it, we probably have broken the record as far as sales is concerned. Meaning to say, people still would afford to buy, no? Because kung hindi na gid, kung sobra mahal na gid, I don't think sales will reach 20 million, no? So it's always supply and demand, no? People were willing to spend.